5 kilometros na sidlangan sang Davao City. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod, ang mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta ang pag-ulan bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan nga sidlangan na aminhan na sidlangan ang mapatyaga naman sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang dapya sang balud. Ang temperatura mapatyagan sa 26 degrees Celsius tubtub sa pinakamainit nga 32 degrees Celsius. Ang adlaw na butlak la 5:29 kaina, magatunod naman la 6:16 karon sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning naliwat mga ka-aksyon, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton dira nga naga-monitor liwat sa Facebook, maayong aga gid sa inyo nga tanan, okay? Kag una-una gid ang aton ginatamyaw si Levi Lacorte from Saudi Arabia. Alex Montesa, Kelly Jelly, good morning man sa imo dira. Jocelyn Andrada Tiangson from Barangay Mansilingan. Panga RR Hinyo, good morning kono binalbagan kag bilog nga Negros Occidental. Busay sang Karabalan on the way na kami. Okay. Solama Barnacha, maayong aga halin sa Thailand. Sending morning greetings sa pamilya niya sa Handumanan, especially sa nanay ni Solama Barnacha. Remar Hicano Halyasgo sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Kag good morning man sakay Marilo Lamata, Pinky Teruel watching live from Barangay Villamonte, Richard Diet Pacheco, tamiyo lang ko sa duwan niya Cabatu, no? Sakay si Ma'am Vanessa Mayo, thank you again for the 100 stars ang inpadala nimo. Salamat gid. Sige na, kaya namudlayan kung magbasa sa ngalan ng nasuli-suli. Oh. Si Ma'am Kelly Jelly, nag-send na naman another 50 stars. Dina Magbato Malabago, good morning mandala sa imo. Si Ma'am Kelly Jelly, all in all, nakatapadala na 300 stars for today. Thank you very much. No? Suzette Alunan, monitoring lang sa Hong Kong. Kay Athea Kim Iriman, tamyaw niya si Nang Yashira. Kag tamyaw man pamilya Selo sa barangay Nabulaw si Palay City kay sa pamilya Caballero sa barangay Pahilanga Hinigaran alin kay Alex Montesa. Homa Lumena kag gina greet man ni Ma'am Van Mayo si Alma Alvarez Gallo, Madam Alma Alvarez Gallo kag si bro niya Ruperto Gallo kag si Ralph Josh kag RJ, no? Good morning dira sa inyo. Sige. Dinay ka. Kaya pangitao ko ding akon. Anay nga daw wala ga appear ding akon. Sige lang. Anyway. So, sakay Teresa Linaha Kayaw. Good morning man. Sakay Jean Buarom. No? Dira sa may Bago City. Good morning man. Kag kay Lalaine Grace Ibarra. Mayang aga kay Maria Fe, good morning. Mga kuan sila grupo, no. Rolly Famulaga Pagapulan, Risa Biatingo Gonzales, mayang aga man. Kay Joey Airo. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning mandira. Ginagreet sila si Maria Herna Magano sa birthday karon nga adlaw. So, happy birthday, Maria Herna Magano, no? Sa kay Remia Garcia, nagatanaw man subong. And of course, kay Mary Joy Camero. Kag kay Lani Ortega Mondia. Good morning, man. Kay Phil Alonso Guy, dira sa may Tokyo, Japan. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning, man. Sa kay Awin Alonso Guy, dira sa may Ubong sa may
Hinubaan, good morning. Sa aton dira nga alagad radio sa Banwa sa Hinubaan, good morning dira alagad Kevin Henry, kumusta ka mo dira? Migota Eric Tenrefe, good morning. Kay Ma'am Romela Ilustre Arevalo, kag kay Mark Sensya Gallo. Greet naman natin siya, no? Good morning man dira sa imo, no? Kay Jeanette Delino, good morning man. Kag kay Kagawad Ulay Abalahon sang Barangay Kabog, maayong aga. Kagawad Mira Polidario, good morning man. Kay Susan Jaime Allen, kag kay Kagawad Mila Alit, mayong aga man. Rena V. Panes Carion, watching live from Isabela. By the way, sa aton dira nga mga ka-aksyon la Isabela, La Castellana, good morning dira sa inyo, no? Kabankalan. Dira sa Panukoy, Sumag, Vista Alegre, mayong aga gidara sa inyo. Vista Alegre, Handumanan, Punta Taytay, Sumag. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sang mga balita lokal. Nabato na sang Negros Occidental ang dugang 3,080 ka vials o kung 30,800 ka doses sang British-Swedish drug maker ng AstraZeneca vaccine halin sa Department of Health. Ilang kabahin sa 4,760 ka vials nga nag-abot sa Bacolod Silay Airport mga alas 8:30 kahapon sang aga pagi sa Cebu Pacific. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, kabahin na nini sa masobra 2 milyones ka doses ang AstraZeneca nga nag-abot sa Pilipinas sa nagligad nga semana halin sa COVAX facility. Duha pa ni Diaz, ang AstraZeneca ang ibakuna sa mga Negrosanon nga edad 55 anyos pasaka. Ginklaro sa Provincial Administrator nga wala pa na desisyonan kung pwede man ibakuna ang AstraZeneca sa mga nag-edad 18 tubtob 55 anyos. Bago wala pa maresolbar ang isyu angot sa side effects ni. Ang 30,800 ka doses ng AstraZeneca ang yara na sa cold storage facility sa gobyerno probinsyal. This is good for 30,800 doses. Sa 55 up lang ta, no? So for seniors lang siya. Medyo may problema kita for 18 to 55 wala pa na clear, no? Kung may adverse effects. Si Attorney Rayfrando Diaz II. Pag-ausaron sa mga nabiling nga healthcare worker, senior citizen, kag may comorbidity ang pinakadako nga doses sa COVID-19 vaccine nga nag-abot sa syudad sang Bacolod. Ang syudad ang nagbaton sang 19,420 ka doses sang AstraZeneca vaccines gikan sa gobyerno nasyonal paagi sa COVAX facility. Sa datos sang Bacolod Emergency Operations Center, tugtog Mayo 10, 13,659 ka doses ang sang bakuna ang nausar na sang syudad kag suno kay City Administrator kag Bacolod Executive Director Ang nga dako pa ang populasyon sa mga senior citizen nga dapat bakunahan. Sa record sang EOC yara sa kapin 66,000 ang kadamuon sa mga senior citizen sa Bacolod. Una na nga nagpadala sang sulat si Bacolod Mayor Evelio Lunadia kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga nagapangabay sang dako nga lokasyon sang bakuna bangod sa nagasaka nga kaso sang COVID-19. Nabato na ni Bacolod Councilor Al Victor Espino ang sabat ni Congressman Greg Gasataya angot sa estado sang ginaduso nga redistricting bill o kanang hagna nga nagatunga sa Bacolod sa duha ka distrito. Una nga nagpasar sang resolusyon ang sangguniang panlusod nga nagpangabay sa kongresista sang estado sa among hagna. Sunod kay Espino, among author sang resolusyon, nasaad sa sulat ni Gasataya nga nagapabilin nga buhi ang redistricting bill kag iya ini ipa-adapt sa konseho sa virtual session karon nga semana. Duha pa ni Espino, plano man sini nga mag-author sang resolusyon nga naga-endorso sang redistricting bill nga isa sa mga requirements sang hagna. Suno pa sa konsyal, sa pagbalik sa sesyon sa Kongreso sa Mayo 17, nagalaom sila nga matalakay ini sang mga mamalidha. Well, nga buhi gyapon ang ara na niya gyapon ang bill nga na-file niya. Ang basically kung kinahanglan may ang sangguniang resolution. Actually, ang first step na ubraya na file na ang bill
this is a requirement para nga magiyo ang bill sa Congress. Ang kabayan sa pahayag ni Councilor Al Victor Espino. Wala na sang may nagalinya sa Dalan San Juan para magkuha sa numero para sa makaparehistro sa Comelec Bacolod. Dini matapos ng ensaylo sa Comelec ang linya sa may Bay Center padulong sa talatapan sa CIDG Bacolod. Naglunes ang aga sa aksidente nga na sideswipe sa jeep sa Dalan San Juan ang isa ka reporter nga naga-cover sa mga nagalinya. Sunod kay Elections Officer Attorney Katrina Trinio Kanya, bukas naman ang ila talatapan Lunes tubto Biyernes nga adlaw, umpisa alas 8 sang aga tubto 5 sang hapon. Ini sa tuyo nga makakomodar sa mas madamo nga mga aplikante samtang nagasunod sa health protocol. Sunod kay Kanya, halin sa daily average nga isa kagatos ka mga applicants, nagsaka na ini subong nga semana sa 150 ini, magluwas pa sa may mga appointment. Dili sa other side, ang pila, dili sa padulong south, dili siya ginpaliko. I think sa may kilid, gawing pasulod pa kadto sa CIDG office. Kapagin sa payag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. Samtang sa atong ipatikan nga pre-election survey sa Aksyon Radio Bacolod, nagwa sa resulta sang desisyon 2022 ang pila ka mga ngalan ng ilantaw sa publiko nga magpapili bilang kongresista sa maabot nga 2022 national kag local elections. Base sa survey, nagpanguna si incumbent Congressman Greg Gasataya nga may 83.1%. Ginasunda na incumbent Abang Lingkod Party List Representative kag House Minority Floor Leader Stephen Paduano nga may yara sang 4.1%. Anay Bacolod Congressman Monico Puentevella nga may 2.7%. Anay Bacolod Councilor Kano Tan nga may 1.8%. Kag anay Negros Occidental 3rd District Congressman Albi Benitez kag Negros Occidental Governor Bong Lacson nga pareho nakakuha sang 1.4%. Nagwa man sa survey nga ginalantaw sa botante nga magpapili man bilang kongresista ang pila pa ka mga personalidad diri sa siyudad sang Bacolod. Nagserbe inspirasyon kay Bacolod Congressman Greg Gasataya ang mataas nga porsyento sang Bacolod noon nga nagalantaw nga siya o kung isa siya sa magapapili sa kongresista sa 2022 eleksyon. Sa independent survey nga ginpatigayon sa Aksyon Radio Bacolod, nanguna sa top 5 sa probable candidates for congressman si Gasataya sa 83.3%, ginsundan ni Stephen Paduano sa 4.1%, Monico Puentevella 2.7%, Kanutan 1.8%, kag Albi Benitez 1.4%. Sunod kay Gasataya, nagapasalamat siya sa assessment nga ginhimo sa pumuluyo sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Gasataya, sila sa Congressional Office ang nagapadayon sa paghatag sang serbisyo kag padayon sa pagbulig sa mga kinahanglan sang bulig. Naibaluan sa tuig 2022 kung liwat magpapili si Gasataya, ini na ang iya last term bilang kongresista sang Bacolod. Sa survey sa isa ka independent survey firm nga ginkomisyon sa Aksyon Radio Bacolod, 83.3% sa Bacolod noon ang nagmensionar sa ngalan ni Gasataya nga magpadalagan bilang kongresista sa 2022 election. Samtang sa interview sa Action BBB, ginpahayag ni Abang Lingkod Party List Representative Stephen Paduano nga nagapasalamat siya kay isa man siya sa napilian sa mga taong posible magpadalagan sa pagkakongresista. Apang ginklaro ni Paduano nga mayara siya sang tatlo ka opsyon. Una, amo ang hindi na lang siya magpadalagan kang magsuporta na lang sa mga kandidato. Ikaduha, pwede man siya makabalik sa pagkakongresista sa Abang Lingkod Party List. Kay ikatatlo, mahimo man siya makapadalagan sa isa ka posisyon sa Bacolod bangod residente man siya sa syudad. Naibaluan sa survey sang independent survey firm nga ginkomisyon sang ARB, nakakuha si Paduano sang 4.1% sa mga Bacolod noon nga nagmensionar sang iya sini nga ngalan. For alternative for Congress in the Long District of Bacolod City, amo na guro mga faktori kung nagwa nga kung nangalan. But sa feeling ko na liwat, of course, in one way or the other, may relasyonis mo kay Congreg. At the same time, it's still the party that will decide, no? Whatever will be the decision of the party, the Congressman niya Karaps will abide with the decision of the party. Nagapati si Bacolod City Councilor Ricardo Canutan nga nalipay sa iya serbisyo ang Bacolod noon, rason nga nalaki pangyangalan sa pre-election survey nga ginpatigayon sa Aksyon Radio Bacolod. Sa interview sa Action Reports afternoon edition, ginpayag sa konsehal nga kumpiyansa siya sa serbisyo
nga tampad kag sincero rason nga nagapabili ng pagsalig sa tao sa iya kapasidad. Apang ginklaro ni Tan nga wala na siya sang plano nga magsulod sa politika tuwing masatagan sini sang oras ang iya pamilya kag magapangabuhi sang normal. Sandig sa survey, ikaapat si Tan sa 14 ka mangalan nga nagwa ang ginalantaw magapapili bilang kongresista sa siyudad sang Bacolod. Malacanang nagpaandam sa Indian variant sang coronavirus. Samtang nationwide state of calamity gindeklarar sang presidente bangod sang African swine fever. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. So, sa kay Ivy Gatso Tagarda Usido, good morning dira sa imo. Dali lang. Si Agnes Jasmine Herida Barrera. May aga dira sa imo. Nonoy Adan, Noy, good morning. Russell Gomez, Susan Jaime Allen, good morning man, dira sa Houston, Texas. Lito Dayap, mati lang sa kunuda sa Barangay Punta Taytay. Liza Soryaga, sa tanan ko ng Familia Olvido, good morning. Nenita Calamba Figueroa, Agnes, selling ni Agnes, good morning nong, Mating is on her way home. Si Tess Duran lang, mangod ko, on her way home. Sa dire Adiri na gidya. mapuli na siya. Oo, pero dugay pa na kami na maklitan na, kaya makwarantin pa na sa mo. Gani, 14 days, no? 10 days. Ang lang bago lang ang protocol sa mongkon OFW ka bala. Pabot mo sa Manila, i-quarantine ka 10 days. Ika-7th day, kapitong adlaw, i-swab ka. Kung positive ka, tapusun mo gid ang 10 days. Tapos puli ka day, may 4 days ka pa nga quarantine.
Muna siyang bagong Home protocol. quarantine. Home quarantine. So, muna siya 14. Yeah. Tanan. Si Agnes niya, tunitos Canada, ya. Barkada nila sa una, naglalapta sila sa mga pungsod, no? Bongga. Michael John Season, good morning ko no. Ginagreet nila si Manong Renan Carmona Pangantihon and family, no? Sa South, sa Marbel, South Cotabato. Kay Ma'am Kelly Jelly, Susan Lim, watching from Purok Malipayon, Puente Villa Subdivision. Piltun Lipura, greet niya lang si Sharon Lulit, Mary Grace, Ryan, Angie Villa. Salamat kay last na subong ang Ramadan, natapos ginman, kagabay pa, damo, hadiya buwas. Ano ning hadiya? Ano yung hadiah man? Basi kon mga bonus nila. No? Ma'am Van Mayo, ginagreet silang ay hinablo si Noemi kag birthday karon nga adlaw. Noemi. Happy birthday. Salin sa imong Tita Van Mayo. Tita loves you, no? Tara sa linahakayaw kagaya Mila Alit, good morning. Sige kay Christine Menyes Villalobos, good morning man. Ang apo ni Wanbol ko no, kay si Migo ta Wanbol Galyo ga monitor dito sa Las Vegas. Ang apo yan nga si Mason Rupert, nibla nga 5-year-old, nga pamangkot, no? What are they talking, Papsi? Galibog ulo, kung hindi sa kenchindi. Good morning, Mason Rupert, dire sa may Las Vegas, Nevada, kagay Ma'am Alma Alvarez Gallo. No? Daw nakakadlaw man ko ba, oo. Siguro tingala, siguro nga daw lain niyang kwanaw, daw lain niya mga lingwaheng ilaw. Another 100 stars from Ma'am Van. Thank you very much. Makoy Libre Smolo sa Barangay Handumanan. Good morning kuno sa Barangay Handumanan. 400 stars na ni tanan ang napadala ni Ma'am Van. Grabe no. Salamat gid. Erlinda Heroy Imalay, Lulit Atos Digayo. Kay Keith Robert Helsinger, watching from Brisbane, Queensland, Australia. Jin Oisiser, tamyaw naman si Rogelio Recesio. Sang happy birthday. Rogelio Recesio, happy birthday sa tatay ni Jen Oisiser, no? Recesio Oisiser, Recesio. Greg Gustiniani Puertas, listening sa mga kabarong simanda sa Barangay Sumag kag Negrosanon. Red packet, hadiya. Hindi ning red envelope, ang kuan, ang ampaw, mo ni siya. Muning red packet kuno hadiya sila ni Jean, no? Ate, bonus kinang hadiya may bonus gali sila ya. Okay, so very good no. Wala kami bonus di sa hadiya na. Si Aksyon Dorel, kay sa Aksyon Dorel hindi ni gali Muslim eh. Kay tapos ang Ramadan gali may ginatawag sila hadiya. Siling hadiya. Anong hadiya? Siling ko guro bonus ni gurong hadiya. Iti bonus ginaman hambal ni Ma'am Angie Villa. As in money? Yes. Nabutang guro sa red envelope guro na bala. Ang ampaw. Ang ampaw? Bongga Tikit tayo wala taya. Di man tagaling Muslim. Gift gali ni siya siling ni Fred Arloyan. Hadiya means gift. So kung gift na siya, tanong ta kung mga gift mo, kung basi money gina, no? Nilda Yutis. Okay. So ang hadiya means gift. Hadiya means gift. Yes. Okay. Happy birthday man kay Mercy Birao Kamangyan Supangan. Halin sa kay Jean Oisiser. Kag kay Eden Sapanta Kasuyon. Happy birthday man kay Ma'am Iris Bedjan Sumagaysay. Happy birthday ba? Ano subong gani? May 12. Good morning. Joseph Oria, may aga man dira sa imo, no? Kag ang apo to bala ni Migo tabla Wanbol Bagalyo bala si Mason Rupert, 5 years old. Tiga sige nga pamati man sa katan-aw man sa lantaw to sa monitor. Nya, nya, what are they talking, Papsi? Nya kay
Ni nga kay Papsi, ha? Papsi, ya What are tawag. they talking? Okay Ay, lang hindi siya kabalo magano. Hindi sa kabaluya, kay dito Tani gintudloan. dito nito natawo, ya. Tudloy gani Sir Rupert. Tudloy pala sa ano sa biya. Sing biya kag sing gist. Para ko na suggestion. Di ba? Kita ko wala mag-suggest pero gusto kina make sure ko ginya correct. Standby na sa aton nga mga balita nasyonal. Sa Liga, Golden... Aton nga pagpabakod sa lawas pati pagitba. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:32, detalye na sa mga balita nasyonal. Nagpaandam sa karon ang Malacañang angot sa gin-report nga kaso sang Indian coronavirus nga variant nga ginakabig nga mas makalalaton. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, kinahanglan nga hindi magkumpiyansa ang publiko kag sundon ang health protocols pareho sa pagsuksok sang face mask kag face shield, mag-obserba sang social distancing, masami nga magpanghinaw sang kamot kag magpabakuna. Ginpasiguro ni Roque nga ginahimo sang gobyerno ang tanan nga tikang agud mapunggan ang paglaptas sang Indian variant, lakip na ang mandatory nga 14 ka adlaw nga quarantine para sa returning overseas Filipinos, pagpasangkan sa hospital beds para sa COVID-19 patients kapag dumili sa mga travelers gikan sa India kag kaiping nga mga pungsod. Ginpahayag sa Department of Health nga pareho nga symptomatic ang duha ka sea-based overseas Filipino workers nga nadiskubre nga nagdala sang mas delikado nga COVID-19 variant nga nadiskobrehan sa India. Sunod sa DOH, ang isa ka 37 anyos nga lalaki gikan sa Oman kag nag-abot sa Pilipinas sa Abril 10 kag sa karon yara sa Central Visayas region. Nagwa sa report nga naka-recover na ini sadtong Abril 26 kag negatibo sa iya test sadtong Mayo 3. Samtang gikan naman sa United Arab Emirates ang isa ka positibo sa bago nga COVID-19 variant kag nagbalik ini sa pungsod sadtong Abril 19. Ang 58 anyos nga lalaki gindeklarar nga recovered na sa masakit o kung balatian sa itong Mayo 6. Pareho nga symptomatic ang duha kag pareho man nga wala nagbiyahe gikan sa India. Nagumpisa kahapon Martes ang pagpabakuna sa mga empleyado sang manubong nga panalgan sang Kongreso. Sunod kay House of Representative Congvax Head kag Bataan Representative Jose Enrique Joet Garcia III. Una nga makabaton sang bakuna ang mga empleyado nga kalakip sa A2 category o kon senior citizens kag persons with disabilities kag A3 category o kon ang mga may comorbidities. Base naman sa ginpagawa nga memorandum sang Office of the Speaker, ginapahatagan prioridad ang A1 to the A4 priority list nga mabakunahan. Sa inisyal nga vaccine rollout, makabaton ang mga empleyado sang CoronaVac sang Sinovac Biotech sang China nga ginpain sang gobyerno nasyonal. Ini ang magluwas pa sa 50 milyones pesos nga ginbakal nga 60,000 ka doses ang Novavax nga ginalauman magabot naman sa Hunyo kon Hulyo. Wala naman na mensyonar ni Garcia kung pila ka dose sang bakuna ang nahatag sang gobyerno sa mga empleyado sang Kamara.
Gintalakay sa Department of Education kag COMELEC ang posibilidad nga ipatuman ang duha ka shift para sa mga public school teacher nga magaserbe sa adlaw sang eleksyon. Ini matapos ginanunsyo sa COMELEC ang plano nga palawigon ng voting hours sa 2022 elections agud malikawan ang pagdinaguso sa mga presinto. Sulod kay Education Undersecretary Alin Pascua, posible kinahanglan nga ipatuman ang duha ka shift sa mga manunudlo para hindi man sila ma-overwork sa adlaw sang piniliay. Nangin positibo ang sabat ni Education Secretary Leonor Briones sa pangabay sa DepEd nga maghatag sang mas mataas nga bayad kag dugang nga benepisyo sa mga manunudlo nga magaserbe naman sa eleksyon. Nagdeklarar si Presidente Rodrigo Duterte sang nationwide nga state of calamity bangod sa African swine fever nga nag-apekto na sa lokal nga supply sang baboy kapag saka sang presyo sang karne. Ang ASF naglapta na sa 493 ka mga syudad kag banwa sa 12 ka mga rehiyon. Base sa Proclamation number 1143 nga gin-issue ni Duterte, padayon nga gina-report ang bago nga mga kaso sang ASF sa pihak sa matikang sang gobyerno. Sunod kay Duterte, ang National Disaster Council ang pangabay sa iya nga magdeklarar sang state of calamity bangod sang outbreak. Bangod suni, ang mga LGU ang pwede nga mausar sang Quick Response Fund para nga matap na ang ASF. Ginapaabot nga pagabotohan na sa manubong nga panalgan sa Kongreso ang Economic Charter Change o Chacha antes mag-sinidye adjournment sa masunod nga bulan. Ang Kongreso natala na nga magbalik sesyon sa Mayo 17 sa diin. Ginapaabot nga magapadayon ang mainit nga talakayan sa Economic Chacha o ang pag-amyenda sa provision sini para magsulod ang mga investments sa pungsod. Ginpahayag ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin nga antes nagbakasyon ng Kamara sa dung katapusan nga bangin sa Marso 2021. Yara sa 7 ka kongresista na lamang ang nakalista para makapaidalom sa debate sa plenaryo. Ginpahayag pa ni Garbin nga madasig na nga matapos ang debate sa isyu sang pag-amyenda sa hugot nga probisyon sa ekonomiya sa idalom sang 1987 Constitution. Sa kalendaryo sa Kamara ang sinidye adjournment ang natalana sa Hunyo 5 tubtob Hulyo 25, 2021 kag sa pagbalik sa Kongreso patigayon ng ulihing State of the Nation Address o konsona ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang ato nga paguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag
okay na, sir? Good? Okay. Good morning kay Lisa Garde, kay Grace Mustre, Mayang Agaman, kay Susan Sandigan Divino, Noel Amar is also watching. Good morning. Neo Lee, Mayang Aga sa imo, kay Erwin Gonzalez, okay. Sino ba natin man? Si Greg Ostiniani Puertas. Good morning, man. Halin sa kay gintamyaw niya si Michael John Season, no? Good morning dira sa imo. Action Boy, good morning kay Action Boy ha, kay Leo Talaban sa La Castellana. Yes. Monitor. Good morning dira Leo sa La Castellana, no? Mayor's office, mas staff dira sa Mayor's office sa La Castellana. Good morning dira sa inyo, no? Si Mayor Maymay, good morning dira, Maymay mangilimutan. Kag kay nang Neneng ni Cor, kag kay Bordig ni Cor, Mayang Agaman. Yes. Antre Polanco. Duga na ni si Antre, wag yapon nag-anfor ba? Antre magyapon? Sige lang bala. Tre. Yung kalas na greet ka gina? Kay dire ko sa kay deka na lang. Another 50 stars from Ma'am Van, 450 na tanan ang napadala ni Ma'am Van. Super isip mo gid Isip ko gidya, no? O si Sardo Ilihay, kag si Nang Bilen Ilihay, good morning dira. Si Francisco Guangco, kag good morning kuno kay Jesse Dimnagracia. Sa kay Karen Serna, dira sa Kawayan. Oy, mga masimanwa ko sa Kawayan, good morning dira sa inyo. Good morning man kay Anthony. Anthony. Anthony Ceblano. John Ceblano, a.k.a. Princess. Princess. Nga nag-princess na siya. Abot siya. Muna gusto siya tawag siya. Muna siya. Sige lang, maabot ka ng chimpo, ma-queen kagit. Queen Anthony. Okay, pwede siya mabakula ni tatay. Jocelyn Limon Despojo, good morning man. Dira sa kay Yada, Kumanda Jocelyn Song Komedya, Mayang Aga. Yes, kada mo si Mayada, no? Ikaw nag-instruction boy. Ako yung ihanda na yan. Oo. Pag Christmas, ganun, linya ka mo, ha? Bully Das kumili ko kung magparistro. Si Christmas, tiwala na yan. Tapos na. Yan. Tapos na yan, tapos na na i-restro. Linya sila, kaya silang managtagsi mo. Amo na yan dapat. Linya ka mo, kay maagi ko sa linya nyo. Oo. Prepararan nyo ang inyong gift sa akon. Modo pantry lang. Damandre. Hapiton, walang na. Naguro ko na kung maninay or maninoy, kaguro daw ang imo yung style sa gift giving, ito pantry, no? Tanang nga sobre, butang mo lang daya. Lain-lain nga mga kwan. Ang amount. face mask. Amount gidagalit. Amount, lain-lain nga amount. Face mask. Tapos, sambalon mo sila nga, kuha lang ka mo sa kinanglanon ninyo. Ano ba maayo ni Action Boy? Hindi Nila? na siya community pantry. Community money. Kopaya, Duran. Correct? Tapos, kuha lang ka mo sa inyong, according to your needs. Oo. Kuha Hindi lang ka. according to your wants. Hindi Correct? Ayan. Mayo Amo na imo abla mag-Christmas sa imo mga ihada kag ihado. Si Ma'am Kelly Jelly nagpadala naman another 100 stars. Naman ko si Ma'am Van kung na-count na kung pila ng stars ta sa ARB, i-check tabi kung pinano nakadamong stars ta. Kaya I think kung ano yan, dumunda muna na mo. Why pat nila mapa-encash. Why pa mapa-encash to? Ang stars. Nagamit na to sa first tab lang sa community pantry. Amo to siya ang stars salin sa ARB. I think do mga 6,000 pesos. I'm not sure lang yun. Si man ko tonta. Sino nagano si naman? Si John? Si John siguro. Nakatumabi si Aksyon John. Diaz? Ha? Oo, alam si John Cena. Hollywood na yan. Dito na yan sa Gua. Wrestler. Wrestler na yan. Wrestler. Wrestler. Nagkantong yung mga S-man. Wrestler na siya. Gani. Marine. Action Boy, ano oras ka mag-live ha? Kay kada bugtaw ko, dili alas 3 na late na ko. Subong. Sa amon diri, start kami 6 a.m. sa news. 6 in the morning. Son 7 in the morning. Ate, sige na. Standby na kita sa aton mga balita dugang sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
las 7:47. Kag sa detalye, Balita International, gitubutan na sa US FDA ang pagbakuna sa Pfizer vaccine sa mga kabataan halin 12 tubtub 15 anyos. Ginimo sa ahensya ang desisyon matapos ang madinalagong nga clinical trial sa Pfizer kag BioNTech sa masobra 2,000 gikan sa nasambit nga age group nga nakabaton sa 2 ka doses sang bakuna. Gilayon ng pisahan ang pagbakuna sa mga kabataan sa tiyon nga aprobahan ini sa Centers for Disease Control and Prevention o CDC. Nibaloan 10% lamang o kon 3.85 milyones nga mga kabataan ang naiguan sa coronavirus sa kabilugan nga confirmed cases sa Amerika. Balita naman sa patay sa pagnegosyo, nabuhinan sang 3.3% ang produksyon sang karne nga baboy kag manok sa pungsod sa first quarter sa 2021. Sa datos ng pagwas ng Philippine Statistics Authority, halin Enero tubtob Marso 2021, 23.2% ang nabuhin sa produksyon sang karne sang baboy, samtang 7.4% naman ang nabuhin sa supply sang manok. Ang paglapta sa African Swine Fever ang isa sa marason kung nga nabuhinan ang supply sang karne sang baboy kag manok diri sa pungsod. May pagtaas naman ang produksyon o supply sang isda sa din naka-record sang 0.6%. Nagbawi naman ang Pilipinas sa supply sang utan bago nagadamo ang pangani sang mga manguma kag na-record sang PSA sa 3.3% ang kabilugan nga crop production umpisa Enero tubtob Marso 2021. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar, 47 pesos kag 83 centimos. Singapore dollar, 36 pesos kag 7 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 15 centimos. Kag sa ito naman nga Balita Entertainment, gin-share sa social media ni Alice Dixon nga babae ang iya subang nga ginabunag pinaagi sa surrogacy. So sa 51 years old actress, beauty queen, pangalanan niya ini nga aura nga handom niya nga mangin mabakod man kag maisog kaangay sang iya iloy. Una nang nagpasalamat ang Binibining Pilipinas International 1986 bagon matapos ang napulo ka tuig nga pagpangamuyo kag tuigan nga birthday wish na tuman ang iya handom nga magkabibi sa pihak sang pandemya. Sa ito nakaligad ya semana lang sa makapauli sa Pilipinas gikan sa Canada si Dixon sa di nagpaidalam sila nga mag-iloy sa mandatory quarantine sa isa ka hotel sa Taguig. Naibaloan sa proseso sang surrogacy, iban nga babae ang magadala sang lapsag sa Taguangkan. Na abansiyana ni Russell Westbrook ang triple-double record ni NBA legend Oscar Robertson. Na-record sang Washington Wizards star ang ni ika-182 nga triple-double nga record. Bisan na pierde sila sa Atlanta Hawks sa score nga 125-124. Nagtapos sa kabilugan nga 28 puntos, 13 ka rebounds, kag 21 ka assist si Westbrook. Iniman ang iya ika-36 nga triple-double ni Westbrook sa 62 sini kahampang karong nga tuig. Panindulaan siya sa 82 anyos si Robertson matapos makuha ang among record. Ikatatlo naman nga pwesto sa may pinakamadamo nga triple-double amo si Magic Johnson nga may 138, ikaapat si Jason Kidd nga may 107, kay ikalima si LeBron James nga may 99. Balita Espesyal! Alright! Energy action boy! Kaya sa atin yung mga action. Balok grabe ako ng energy. Grabe energy. Okay, green ang bayo mo? Awa! Kay day off ko ba? Okay. Why naman sa mga beauty rest naman. So, hindi kaya maka-enjoy sa double pay? Gani man. Di pwede lang ma-duty lang ako sa aga. Pwede ka di boss ka maka-duty, boss. Ikaw, anay, bulos ka Jo Marie. Maragluto. Yes. Pwede ko. Katilawan ta ka mo sa ngakon nga specialty. Kag manilig Ay, hindi lang manilig. Wala, maluto lang. Wala ko maluto. Kaya kung manilig ko. Gakatulugan ka. Oo. Gakatulugan ko dahil kung manilig ko. Yatundago, yatsindig ito. Oo. Action boy, dali lang itbalaan sa ating balita special. I-greet na balaan na itong mga listeners. Yes, sa radio. Yes, of course. Sa radio from Barangay 26, Purok Masanag. Sa may sinaikod ang pina. Yes, si Edna Karangan. Good morning. Edrilyn Medalya, Ricalda Senador, Shirley Santos. Sa Barangay 28 naman, Action Boy. Sa Purok, Kawayan. Si Estrella Carmona, Jocelyn Segovia, Milagros Serenio. Sa Barangay 40, good morning dra sa Purok Amalis kay Roslyn Hara, Rafael Zion kag kay Myla
Zwerte. Good morning Ayaw din sa inyo, mga Pinan, ha? Thank you, Fred. Kabay pa nga ako maglabay ko na makapapamahawan nyo ko. Oh. Boga. Okay? Oo. Okay, agree? Ko agree. Kung maglabay ka kay Mamba ka sa ila. Sa action boy ne. Ako ka gina. Kasi hindi, so may pamahawan na. Oo na. Sa action boy ne. Lain ko magsabay-sabay kami labot. Amo na nila kalain. Action boy na. Una. So, dapat sa listeners kag hindi mo malabay. Para papamahawan ka. Yes. Salamat for your continued support sa Action Radio Bacolod. Perfect. Thank you so much. Yes. Okay, so, ano Action Boy? Ang atong balita special subong, istoryahan ta kung paano insakto nga pagpaligo. Sa paligo, may insakto para pagid ma-achieve yan? ang flawless skin. Kung gusto mo sang flawless skin, Action Boy. May ara galigin ay daw proseso? Yes, abi mo may kung may insakto, abi mo insakto na pagpaligo mo basi sala ng pagpaligo mo, i-check ka daan. So, may matiyanta. Una, Action Boy, likawan mo ang magamit sang warm water. Warm water. Nga maligo ka. So, ipakakas mo lang ito inyo nga hot and cold nga. Yes, amo na gani, ginpakakas ko siya. Oy. Hot and cold, gili nga sa takuri. Hot and cold, gali Oo. nga takuri. Uling pang gamit. So, mga Action Boy, avoid using warm water kay maka-dry ni siya gali sang aton nga skin kag hair. Okay. Nan. So, sa mga hilig daw sang warm water, Sa mga hotels, wala kundi may hot and cold na siya, nga shower na. Usually, hindi aga kapag isa magpaligo, timpla-timpla mo na, gagamit ka warm water mo. gani. Makikatugnaw-tugnaw Tugnaw, So, mo na siya, ilikawan tala siya gali Action Boy. Sa mahilig okay. magamuna. Kaya tingala kang imo skin, kung kuritan, blam magamuna dito, may dalan. Dapat din mo masulatan ng imo nga panit. Ay, gamay lang. Imo ya? Silat bingalan mo sa iyo. Yung butkon. Pwede mo siya masulatan ng butkon mo. So, dry imo skin gali sa work. Wow, wala! Pili ko naka-lotion ka. Kagina, before ka na gano'n. Nag-duty. Kapag lotion ka, Action Boy. Wala, good. Ay, gali ka. Why? So, meaning wala ka Kaya gagamit bakal. warm water. Ay, wala nung bakal lotion over. Ganta ka may lotion ko ito isa kalitro at Good. sa akong table. Okay. So, sige, go. sige. So, mga siya, Action Boy, likawan tara siya gali magamit sa warm water kaya para avoid man ang dry skin kag ang hair. Next, Action Boy, ako maligo ka, ano ginauna mo? Gapang habon ka or gapang shampoo? Gauna ko shampoo. That's good! Oo. Okay, that's good. So, mo na siya, Action Boy, kaya ang pagpaligo, dapat unahon mo gali ang shampoo or kag conditioner. Agud malikawan mo ang ginatawag nga back knee. Ang back knee, punggod sa likod, balahaw. Amo na? May punggod ka sa likod. Anong labot? Why? Kaya nga, Action Boy, ang residue bala sang shampoo at conditioner, nag-stay na da siya kung una ka maghabon balat. Siyempre, kung maghabon ka, hindi ka na mahabon liwat. Oo. So, ang residue sang shampoo na siya kag conditioner, nagapabilin sa imo likod. Especially kung moisturizer ko na imo shampoo, kag conditioner, na siya, nagaklag sa pores, kag naga-result sa punggod. Amo na siya. Ako gauna ko shampoo kay kung maguna ko habon, una ko habon sa guya, kuan na ako nga kaya kuan sa habon kasudlan habon na ako na matapro kung may shampoo ko kay gatulo pang tubig mo muna ako ni rason. Way ko na isa mga pores na. Oo. Tiyan mo na siya subong. At least sige. kabalo ka. Very good ang imong way of pagpaligo, Action Boy. Kasi una, sang college ko, gaunay ko habon at least. Akagi ka college? Oo, Action Boy. Nakagi ko college. Sabad. Amo na siya kasi syempre dorm ka lang bala, Action Boy. May dorm ka pa. Dorm ko. Syempre wala ko sa higadalan. Wala ko gumlad sa ako. So, amo na siya. Sa una, maligo ko. Una, ginayahabon antes ko mang shampoo kag mag-conditioner. Gali sa lato siya gali. So, dito ko na, amo na, that's why, wala ko yung punggod sa likod. Super much check ang likod. Ito, wala likod. Wala na yung punggod ang likod, Action Boy. Hamis. Hamis pa akong likod. Ganun sa akong guya eh. So, amo na siya. And next, Action Boy, antes ka maghabon, scrub ka, anay. Scrub. Kung sa ilonggo ka, manglugod ba? Okay. Kung lugod, anay. Scrub. Amo na dra kasulod ato negosyo nga lugod. Yes, lugod. Lugod Lugod is life. Lugod is life. So, amo na siya.
mga scrub ka anay, every other day lang ha, hindi man kadadlo, kaya basi dugay-dugay, unod mo lang na scrub mo. So, mo na siya, every other day, pero sa mga sensitive, gidya, twice a week lang. Twice a week. Kaya na, makakapakakasya sa mga dead skin. Okay. So, sa mga order, lugod message lang sila sa aton nga, Yes. lugod page. Sa aton nga, lugod.com.ph. Makapili sila sa any color with sense na aton nga lugod. May sense. May sense pag yun siya action boy. Kag next action boy, Ario, avoid constantly rubbing your underarms. So, kag iba, gusto ko magputi ako ng ilok. So, kuskusan niya, kuskusan. Sensitive na bilang ilok. Correct. Kaya nipis na da siya gali action boy, ang nga area. So, sa kada mo kuno kuskus, mas nagaitom na siya. So, Basi pilakad, mas nag-itom siya. Basi diba? pilakad daw, sa sige mo kuskus, madulaan ka ilok. Ang hirap Kung ay ka ilok, ano na lang na ibiya? Oo. Basi. Kululbaan, Rick Talawas. Kululbaan ko na kaya kayo. Ay, Ay, si Aksyon Dorel ba nang gwapa mo na? Sabi lang po galing so sa ilok. Nakalain sa dapat kuskus. Tila mo sa iba, malang gambal sila nga, sige ko man kuskuso na akong ilok, everyday man, nga wala ga puti haw. Gali, kaya wala ka mo kagamit sa amon lugod pa. Pati ha. So, mo na siya. Sige nyo kuskus, kag ano siya, action boy, maka-irritate sa skin. Yes. Kagang last, just tap, don't rub. Especially sa face tap. Sa una mo mang connection boy, grabe mang amo na sa magkamahid. Oo, pero subong gina-tap ko na Tap lang. lang. At less. Te konti wala na ko punggod subong. Yes, very good. Kung sa higadalan At least tani may natunan sila sa ato nga balita espesyal. Aha. Kung sa higadalan ka kuno nag-dorm, ang imo higdaan doormat. Wow, sino na? Turko jong ko eh. Dami na sa mga mo na yan. Dormat siya. Anyway, salamat mga ka-aksyon sa iyo pagpunta sa aton diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning dira kay Charo Bendanillo Court dira sa may Wisconsin. Kay Kapitan Ed Pregua, ABC President Ed Pregua sa Isabela. Good morning man sa imo, Kap. Good, ha? Sige, go. Happy birthday sa tanan yung may birthday action boy. And of course, sa may mga duty boss, enjoy your double pay. Yes, correct. Correct, sige. Mick Marcol Segovia, gasugbas ang baboy from Mambulok, Barangay 10. Tapos sugba abe Jocelyn padal kami de bisan tunga alas kilo. Wow. Ato nga isahan na lang. Ihada. Isahan na lang apa ito ihada damang ka. Standby na kita mag-aksyon sa Action Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Production Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.